kag may aga sa aton tanan. Aga. You have a Bible, let us open our Bible in the book of Psalms 102 verses 20 down to 23. Ginapangabay ko ang tanan nga magatindog pagod sa pagkahod sa pulong sa Ginoo. Salmo 102 versikulo 20 to 23. Agud pamatian niya ang mga pagbugayo sang iya katawhan nga iya bihan. Kag agud hilwayon niya ang iya katawhan nga palatyon. Kag tungod sini ang mga ginahimo sa Ginoo ibantala sa sayon ang syudad sang Jerusalem kag didto pagadayawon siya. Matabo ini kung magtipon ang mga katawhan halin sa mga nasyon kag sa mga gingharian sa pagsimba sa Ginoo. 23 wala pagani matapos ang akon kabuhi ginapaluya na ako sa Ginoo. Ginapalipot niya ang akon kabuhi. Kamay nga Ginoo magapanalangin siya pulong aton gibasa magal pangamuyo kita sa liwan Ginoo dayaw ka namon, kinapasalamatan sa pag-ungad daw nga imong indugan sa amon nga kabuhi. Ilabi na sa sining nga tiyon nga may kaigayunan kami, kag pribilehiyo sa amon nga pagdayaw sa imong nga ngalan. Salamat Ginoo sa imong nga pag-provide sa amon nga makinahanglanon, material man, physical kag spiritual. Sa luyos ang amon ginatubang sa tag-adlaw nga tanan, dalayaw ikaw tungod kay ana ikaw nga naging kaupod namon sa amon kabuhi. I-bless ang tanan nimo nga mga kanakan ngayari diri karon nga ang amon pangunahuna kag tagipusoon masintro lamang diha sa imo. Kag amon nga ginahimo karon ikaw ang malipay, ikaw ang mahimuot, kag ikaw ang mapasidunggan. Kag pasaylohaman kami Ginoo sa amon nga mga kalapasan nga nahimo, pinagi sa pulong, sa buhat, kag sa nahunan. Kay ikaw man nagasiling sa imo nga balaan nga kasulatan, kung kami magatuan sa amon nga mga sala, handa ikaw magapatawad sa amon. Yari kami Ginoo nagapangayo sa kapasayloan, kapatawaran sa amon nga mga kalapasan nga nahimo. Tuguti Ginoo ang imong kabalaan nga espiritu magapanghigot sa amon siningaga. Salamat sa kapasayloanan, kapatawaran nga imo ihatag sa amon sa siningat iyon. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Pwede na mo makakumpong. Sa liwat mayong agagin sa aton tanan. No? Salamat sa Iliaga family nga nagahatag sa isaman ka ambahanon nga daw si Porcialan ang nakamana sa mga Iliaga nga malawgan lahaw. Siguro sa sunod nga raw si Sir Ipen kag si ano naman Prek ang mabatian nato. No? Salamat tungod kay without redemption there is no salvation. Muna importante nga ang pagtubos sa aton Ginoo dako sang dili sa aton kabuhi. Tungod kay gin-offer niya ang iya kabuhi, hindi lamang para sa imo, hindi lamang para sa aton, kundi para sa aton tanan. That's why dapat ginaton nga simbahon, dayamon ang Ginoo tungod sa iya nga kaayo sang aton nga kabuhi. Kay kung wala niya ginhimo ini sa aton, ang sala nagapabilin sa gihapon sa aton. Kag wala gihapon kita sa kahilwayan sa aton nga kinabuhi. Amo na nga sa legal nga Domingo, daw naton sa aton nga pagkinabuhi sa sining kalibutan tungod kay mga anak kita sa Ginoo. That's why aton maeksperiensyahan ang kabudlayan sa aton nga kinabuhi. Kag aton na ibaluhan nga kung kita magsunod kay Kristo,
Kung may mga problema, may mga pagtilaw sa aton kabuhi, aton ina ma-experiensyahan, tungod ka na-experiensyahan usang ina ni Ginoong Hesukristo. Kag nagapakig-ambit lamang kita sa iya nga mga na-experiensyahan sa aton kabuhi. Amo gani na nga, hindi kita magsadig sa aton nga kaugalingon nga kaya naton atubangon ang matag-adlaw naton nga pagkabuhi. Amo na nga gintudloan kita sa Ginoo nga magsalig kita sa iya kag magtugyan sa aton kaugalingon sa iya tungod kay hindi naton masarangan ang aton nga ginaatuban sa matag-adlaw nga tanan kung wala siya. Di ba? Amo na nga sa aton nga pagkabuhi sa sining nga kalibutan kung aton pamalandungan ang nagakalatabo sa bilog Pilipinas karon. Ano ang mahambal mo sa imong nga kinabuhi? Ikumpara sa ila. Sa ibang nga bansa atuban sila sa baha, bagyo, diba? Ato tapos na ang lino, sila naman, diba? Kung isa, kasiling kita nga may mga tao na nag-predict kung ano ang matabo. May pagid nga nagsiling may the big one pagid, diba? Okay, kung mag-abot ina, may gibalita gani nga hindi mabalaan kung sa Luzon bay na, sa Visayas bay na, or sa Mindanao bay na. Now, kung mag-abot ina siya, ang pamangkot, preparado ka bala sa imo nga kabuhi. Handa ba na ikaw nga mag-aatuban sila? Ginpangamuyuan mo na bala ina sa imo nga kabuhi? O hulaton panimo nga mag-abot bago ikaw magpangamuyo sila? Amo ganina nga sa aton kabuhi, ginatudloan kita according sa Book of Amos chapter 4, gitudloan na kita nga daan nga magpreparar kita sa pag-atubang sa aton Ginoo. Why? Because we do not know what will happen our lives tomorrow. Why kita kabalo? Di ba? Sa aton kabuhi kung ano ang matabo sa aton buwas? Ano ang mag-abot sa aton sa siliman nga adlaw? Wala kita kahibalo. Di ba? Sino bagod makaibalo nga bigla lang ikaw magmasakit? Bigla lang na mag-abot sa imo ang problema. Di na mabala mag-abot sa imo ang trahedya sa kinabuhi. Kaya nga, wala kita kabalo kung ano ang magakalatabo sa aton kabuhi. Amo na nga always get kita prepare sa aton kabuhi. Sino to nagwali nga hindi ka na mag-isip na magapauli ikaw nga buhi paso mo, di ba? Amo gani na nga kung may tsansa pa kita na magdayaw sa Ginoo, dayaw kita, simba kita sa iya, kaya kita kay mano kung ano mag-abot sa aton. Makasiling kita nga daw imposible, di ba? Nga ina matamo, halimbawa kung ang sentrala may maghambal na prepare ka mo kay maglunod ang sentrala, siguro hindi kita magpati paano maglunod nga taasan lugar maglunod, di ba? Pero kung ina kabubuton sa Ginoo, wala kita mahimo. Mag-prepare kita na pila na kami katuig diri. Pero sa nagligad nga simana, first time na ang personage ginsulod sa tubig. Di ba? Hindi mapatihan ba na? Pero ara ang kamatuoran, ara ang ebidensya.
ara ang proof nga hindi naton matungkad ang gahom sa Ginoo. Kag makasiling kita nga imposible, pero walay posible sa Ginoo kung mag-abot ina sa aton. Gani naton na naton nga ang aton nga kabuhi, di ba hambal pagkikira nga blessed kita kung mag-abot or bulahan kita kung mag-abot ang tanan nga klase sa pagsulay. Pero nga nga nakita naton sa realidad sa bisan sa mga matawag naton politiko, nga kung walay kaso, maayo man ang lawas. Pero kung ara na ang kaso, nga kalabanan din nga mabatian naton nga balita na hospital. Di ba, no? Or naka-wheelchair. Di ba? Mga palatandaan ina sa aton nga kabuhi, kung may mga mag-abot sa aton nga hindi maayo, ang una maapektuhan ang aton lawas. Di ba? Nga akong damo kwarta, wala man balantian ang imo lawas. Nga akong wala na kwarta, dito na nagamaluya. Di ba, no? May matawag naton mabatyagan sa aton nga kinabuhi. May ara kita nga mag-abot sa aton nga kabuhi nga hindi lang naton mabalaan kag ang aton gid maapektuhan ang aton nga kaugalingon. Gamay nga problema, gaka-stress dayon kita. Diba, no? Wala sudan, nagkaka-stress. Wala sambugas, nagkaka-stress. Wala balon para sa mga kabataan, nagkaka-stress. May lang ang mga nanay kay gakatampo kung ga-stress. Kay ang siling panila, ginabawi nila sa kaon. Kaya mo na hindi ka mo mag-stress tungod kay kamuman ang dako kaon. Amo na katampo. Di ba, no? Ang mga tatay, gagmay. Kaya tatay ang bigatipid hina sa pagkaon. Amen ba, mga tatay? Amo na nga sa aton nga kabuhi, ginapakita naton nga bilang isa ka haligi sa ginatawag panimalay. Una din kita maigo sa ginatawag problema. May mga problema, mga pagtinaw sa aton nga kinabuhi. Di ba? Amo gani na nga sa aton iya pasalamat kita kay may Dios kita nga dalampan, may Dios kita nga salandigan. Ang amoyo lang, no? Amo malangin ng aton. So makita naton diri sa Psalms 102 kung anong usab ang na-experiensyahan ni King David, ilabi na sa mga katauhan nga nagapangamuyo tungod kay ang ila nga na-experiensyahan sa ila kabuhi nga ginatawag problema. Mga pagtinaw, pag-antos sa kinabuhi. Kung aton matalabangdan ang sa ila nga kinabuhi, nagahugos ang ila nga mga lawas, nagakadulaan sa ginatawag gana. Amo gani na nga kung kisa makasiling kita na abilan naton ng madulaan kita gana, abilan naton nga
ginahumod lang na, no? Sang tao, pero kay nasulat gid diri sa balaan nga kasulatan nga mag-abot gid nga madulaan kita sang gana sa aton nga pagkaon. Dumduman niyo tong virus nga nag-abot diri sa aton nga madulaan sa pagdami, di ba? Madulaan ang lasa, hindi mo na malasahan ang tinulang nga manok, ang pork chop nga baboy, hindi na nimo malasahan. Di ba, no? Kabudlay baya nga madulaan ikaw sa paglasa. Bisan ano kanami nga pagkaon, kung madulaan na gani ikaw paglasa, sirin pa nila mahigit gana. Diba? Mas maayo pa kuno nga masakitan ka unto kaysa madulaan ikaw sa lasa, panglasa sa imo nga pagkaon. Amon na din ang mayo. Balang sakit ang unto, basta kay may litson. Ano mo lang may litson pero wala lasa. Diba? So makita naton nga may mga nag-aabot gid nga mga diferensya sa aton kabuhi. Kag makita naton kung ano ang ila na na-eksperyensyahan sa kabuhi. Amo na nagsiri si Salmista David, suffering can increase God's power in us. Kay amo ina ang na-eksperyensyahan sa mga tao nga kung sabihin sa ila na pagpangamuyo sa Dios tungod kay nabatyagan nila sa ila nga kinabuhi nga aragin ang matawag kapitos sa ila nga kinabuhi. Pero may ara sila nga magsalig sa Dios. Wala din sila madulaan sa ginatawag paglaom sa ila nga kinabuhi tungod kay nagahandom sila nga hindi sila pagbabayan sa Ginoo. Amo na kanami, no? Nga siling pa ni Salmista David, he wakened my strength in the way. So makita naton nga ang kaayo sa Ginoo sa iya kinabuhi. Daw ko ito daw hindi magsugod ang aton isa ka microphone. Makita naton nga kung ano ang ginhimo nila sa ila nga kinabuhi. Nga nangin hangkat sa ila nga kinabuhi ang ginatawag kaluyahon. Kay dira sa kaluyahon, dira man kita makabangon sa aton nga kinabuhi. May madamo nga makita naton ilabi na nga mga alagad sa Ginoo nga mga bunggiita na gani ina siya. Pero pag-abot karon sa ginatawag problema sa kinabuhi, nagaano sila, nagaabot gid ang kaluyahon. Diba? Damo na nga mga tao naka-eksperyensya ilabi na sa ginatawag pag-comfort sa isig kapareho. Nami nga mga pulong nga aton mahambal, manami nga mga pulong nga mahangkat naton sa ila nga kinabuhi. Pero pag-abot nga ikaw naman ang maka-eksperyensya nga nagamaluya ikaw. Nga ang nagamaluya kita sa aton kinabuhi. Diba? Damo nga natalupangdan naton nga mga nagaabot nga mga problema
may ara gani nga isa ka bunggiitan nga matawag naton ang naga kanta or nagawali sa pulong sa Ginoo nga matawag naton nga kung makita mo siya magwali pertigid kanami kag makasiling gid ikaw sa iya nga ginabuhi bao naging blessed gid ini hindi lamang sa iya pamilya bisan man sa mga katawan. Sino nakakilala sa inyo kay Rick Warren? Damo na siya ginsulat nga mga books, no? Pila ka books na, purpose-driven life, purpose-driven church, no? Nga mga books. Pero pag-abot sa iya family, naghikog ang iyang bata, nagaabot gid sa iya ang kaluyahon. Di ba? Came a change. Di ba? Matawag mo daw perti kapag kung aral na sa television, makita mo pag dira na batian niya ang natabo usap sa iya nga bata, nagaabot gid ang kaluyahon. Amo na nga sa aton kabuhi, kung may problema sa aton kabuhi, nagaabot gid ang kaluyahon. No? Amo na nga bisan sa kanta gamaluya gid. Kaya nga may problema. Di ba? Pero kung alay, makita mo nga wala gid problema. Amen ba? No? Amo na siya nga sa congregation, kung sa kanta gani nga alay, then ang nagakanta hindi alay sa bangko, kung siningon may problema na siya. Amen ba? Diba? Bisan man sa pagsimba sa Ginoo, kung nagamaluya ikaw, may problema nga iba Ginoo ang balatyagon mo sa may problema kag wala problema. Kag amoy na ang nabatyagan sa mga katawan, sinipa ni Salmista David, nga ini nga mga tao ang ila pangamuyo sa Ginoo tungod kay na-eksperyensyahan man nila sa ila nga kinabuhi nga hindi usab maayo ang ila nga na-eksperyensyahan sa ila nga pag-alagad o kon sa pagsunod sa aton Ginoo. Sila pagani niya diri tungod sa akon mabaskog nga pag-ugayo daw sa tulan na lang ako ginputos sang bahin. Sa aton pa may aran nga butot balat na lang. Kung baga amo nang saying nga mabatian naton nga wati or lago na lang ang way kapirma. Na? Daw amo man tong nabatyagan ko daw, matiyag ko daw, lago na lang way kapirma man sa akon. Kamakon mo na, 53.5 kilos na lang. Diba? 20 ka gamay, pero salamat kay San Luis, nag 59.5. Okay? Daw, siguro, basi sunod simana, kung may manimbitar, magsaisinta na akon kilo. Pero reject lang gihapon, no? Gila, amo gina sa kabuhi. Padayon, no? Nga mag-aalagan sa Ginoo ato bangon naton. Hindi kita sining sa kanta, hindi magpaluya-luya. Di ba? Pero kaya kung may ginabadyag ka, bisan ano mo nga magpabaskog, no? Pero mag-abot gid ang kaluyahon. Di ba? Amo na nga, sa kabuhi naton, dapat naton inaampon.
nga kung sa diin sa aton nga pag-atubang sa Ginoo nga manging challenge sa aton nga kabuhi nga mag-increase ang matawag naton power naton, ang gahom naton sa aton nga kinabuhi tungod kay always kita makapalapit sa Ginoo. Hindi kita magsiling na strong na ta, pag-uon na ta sa aton nga kabuhi. Tungod kay on process ang aton nga pag-alagad sa Ginoo. Amo ganina nga sa matag adlaw nga tanan dapat gid naton paligunon ang aton nga pagtuo, ang aton nga pagsalig dira sa Ginoo. Tungod kay sa matag adlaw nga tanan may madamo kita nga ma-eksperyensyahan nga makibot lang kita sa aton nga kinabuhi nga wala naton gidagmahan. Amo ganina nga kung ano ang nagaabot sa aton kabuhi pangamuyo lang naton nga may mga dili nga daw may pabatyag sa aton nga kabuhi, hindi kita magugtas. Tungod kay inatanan plano sa Ginoo. Magsiling ikaw nga, daw kadugay na ninggin pangamuyo ko, pero nga wala pa man gihapon ini nakon mabaton. Nga wala pa man ini ginalaw sa Ginoo sa akon. Base kung ihatag sa Ginoo, amo pa lang na ang kamatian mo. Di ba? Amo ganina na sa aton kabuhi, hindi kita magpaluya or hindi kita magpakadula sa ginatawag paglaw. Kung kisa ba na, amot sa inyo kung naka-experiensya ka mo, nga may schedule ka mo, then madili ka mo sa inyong na schedule, ano ang nabatyagan nyo? Nagugtas man ka mo. Diba? Kaya may katuan ka niya, tapos amuna nga oras, alas 9. Naghalin ikaw, alas 8:30. Pag-abot sa highway, na-flat ang motor mo, na-flat ang salakyan mo. Ano ang ginabatyag mo? Ugtas man. Diba? Wala ka makasiling nga, Lord, salamat. Diba? Salamat kay naplatan ko. Diba? Okay, so diba may mga delay? Amo na nga, schedule namon sa Nueves. Lunes pa lang na ibihin na ko. Tubaw, ano na lang ni? Nadugangan pa din, kaya nakontak na namon si Brad Arthur, siya okay kung bakante ang salakyan, okay? Pag-abot sa muna nga pizza, sila daw indikit, bakante. Diba? May mga plano ang Ginoo. Magaling na hindi lang kita magugtas. Nga madili kita sa aton nga mga schedule or sa mga plano naton tungod kay may plano pagali nga the best ang Ginoo para sa aton kinabuhi. Malay naton, diba? Kung kapit para sa nga panahon, no? Ilabi nga pagit sa first week sa September, ano na ang ginapaabot karon sa LTO? Diba? Halungin ka mo kay rigid ang ilang pagpangdako, amakon mo. Muna na sa kabuhi naton, the same. No? Always give kita prepare sa aton kinabuhi. Nga kung sa diin, sa matag ginatubang naton, sa matag adlaw nga tanan, sandigid kita sa Dios. Kay ang kaluyahon, kung matugyan naton ina sa Ginoo, mag-increase ang aton iya nga pag-alagad sa iya. Kung may kaluyahon man, mag-increase ang power, diba? Ang kusog nga ihatag sa Ginoo sa aton. Like sa life ni David, even Apostle Paul, the same gihapon.
nga kung mag-abot sa iya ang kaluyahon, dira pagit siya nangin mapag-on sa iya kabuhi, ilabi na sa iya na pag-alagad sa Ginoo. Kag hindi lamang naga-increase ang iya gahom, no? Sa iya kinabuhi, disenyo sa mga katawan sa Israel nga makita naton nga bisan may madamo nga ila nga na-eksperyensyahan nga mga pagtilaw sa ila kabuhi, nagasandig gihapon sila sa Dios. Hindi lamang ang naga-increase ini sa ila na kabuhi ang ini nga kusog sa ila kaugalingon, kundi nagaproduce man ini sa perseverance and maturity. Diba? Dira kita maghantong sa aton nga mga na-eksperyensyahan. Diba? Amo na nga dira kita magtubo. Amo na nga hindi kita magapabilin sa ginatawag na immature kung wala kita sa ginatawag ma-eksperyensyahan. Di ba? Sa pagkabuhin natin, may nabatihan ako nga mag-asawa na sa ibig. Di ba? May madamo sila nga mga realto. Di ba? Damo kita nga may mga kamatuuran mo nga makita naton nga kabudlayan sa kinabuhi. Amo ganila nga sa mag-asawa, bulahan gid ang mga babayi. Kay kung ang babayi o ang asawa gid sakit sa iya bana, may bawsi nga palapitan. Tama ba sa bawsi? Ha? Nya kung ang bana abigin kulata sa iyang asawa, bawsi yapon. Di para malala sa mga kababayan ng bawsi. No? Do kanuluoy ang mga tatay, no? Kung kulatahon sa asawa, mahigit sang palapitan. Na? Kanta na lang kita sa kanta na ni Imelda Papin nga ihilak na lang sa tago. Yan. Pero salamat kay sa aton iya, may Diyos kita nga dalampan. May Diyos kita nga sa lampiton talawgon sa aton kabuhi, tinugyanan sa aton nga mga kabug-aton sa aton nga kinabuhi. Naman ang ginambal diri, nagapakita sa aton, ilabi na sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, nga may salandigan kita sa aton nga kabuhi bilang isa ka anak sa Dios. Anong ginambal niya sa Matthew chapter 11 verse 28? Kay ini isa ka kamatuoran para sa aton kabuhi nga may ara kita nga dalampan kag salandigan sa aton nga kinabuhi. Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest. Palapit kamo sa akon tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabug-atan kay papahuwayon ko kamo. Kamo na nga isa ka pagpalig-on sa aton nga pagtuo sa aton kabuhi. Kay ang aton nga pagtuo amo ina ang atake sa aton nga kaaway kung ano ini kapag-on. Kung ano ang aton kabuhi, kung baga sa kahoy, ano kita karutan sa aton nga pag-alagad sa Dios. Nga kung may bagyo nga mag-abot, may puhawi nga may mag-abot, may ipo-ipo nga mag-abot, hindi ikaw madali matumba. Hindi ikaw madali
magalbot tungod kay nakapanggamot gid ikaw sa imo nga kinabuhi. Amo na nga palapit kita sa Ginoo all the times, kag hindi gid magakabalaka kay ang promesa sa Ginoo tama gid kanami. Kung magpalapit kita sa iya, bisan nga ginabudlayan kita, ginabugatan kita, ginapapahuway kita sa Dios. Galing na kay kung aral na sa aton kabuhi, daw nagapangduha-duha man kita, no? Nagadawat po kita sa aton kabuhi, hindi dapat kita magapangduha-duha tungod kay ang Ginoo kung siya magahambal ani tumanon gid niya. Kung hatagan niya kita sa kapahuayan, ihatag gid niya sa aton. Damo na nga sa aton kabuhi ginatudloan kita sa pagkabuhi nga Kristohanon, di ba? Ano gani ang bunga sang Espiritu according sa Galatians chapter 5? Gugma, di ba? Ano pa ang bunga sang Espiritu? Love, patience, long suffering, meekness, gentleness, di ba? Damo ang makita naton nga bunga sang Espiritu. Pero kung pag-abot na sa mga problema, daw hindi na makita ang bunga. Di ba? Ang makita, sanga. Ano mang sanga mo nang ginapanghanot mo? Di ba? Sino nakaagi sa hanot diri sang sanga? Ako, isa na sila. No, kay magkasala kami amo nang sanga pagin sa bayabas, kay damo kami bayabas sa amon niya, sanga sa bayabas. O, pero kasakit sa atin, gilang sanga sa bayabas ihanot. O, gilang ang silhig. No? Kapit pag mo ng silhig damo, o gilang. Pero kung silhig po nga gamay, perti po kasakit. Diba? Pero sakit kita na ang sanga ka bayabas. Diba? Kaya ang imuhon mo, ang katong dahon sa ginkuha, sa ginhanod sa imo, amo po ang imo ibulong. Kaya mo lang sumpa. Kung ano tong dahon kabayabas na ginkuhaan sa sanga, amo po tong imong ibulong, kaya amo tong sumpa sa sakit. Amo tong na. Amo na sa aton nga kabuhi, bilang isa ka anak sang Ginoo, dumdumagi dinhi. Daw kung mag-abot gali sa aton nga kabuhi, ang ini nga mga kabudlayan sa aton naga-increase o nagadugang pagit ang pagpalingon sa aton nga kinabuhi. Kadua, makita naton nga ini nagahatag pod sa aton nga kabuhi nga malampuwasan pod naton ang ini nga mga butang na matawag bala na maghantong kita sa aton nga kinabuhi. Kay hindi gali kita maghantong sa aton kabuhi kung hindi naton ini ma-experiensyahan. Amo na nga hindi gigili kita dapat magugdas, no? May mga plano gid ang Ginoo nga amo na nagakadili nga ang may problema nga nagaabot sa aton kabuhi. Pasalamatan gali naton ang Ginoo. Kay wala kita kay balo nga may mga plano gali nga maayo ang Ginoo sa aton. Di ba? Kung kisa, di maginaton malikawan as a human being, mag-abot gid sa aton ang itawag nga pagugtas, no? Normal din na siya. May mga kaluyahon nga kung kisa makasiling kita nga daw wala solusyon, pero mayo gid ang Ginoo.
Kaya nga, aring gihapon kita nagapadayon sa pag-alagad sa aton buhi ng Diyos. Na-remember ko gani sa kabuhi ni Brother Bipot, managlakat na gani, tani, no? Pero, ginpadili pagin. Kung nang taon, may trahedya gali nga nagapaabot. Kaga, ina, may purpose, may plano ang Ginoo nga ginpili niya. Amo na nga sa kabuhi naton, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, di naton malikawan gali, no? Nga may mga mag-abot sa aton nga kinabuhi nga kung kisa hindi naton maintindihan, pero sa ulihi gali ginatudloan kita sa aton kaugalingon. Kaya nga part gali sa aton nga growing, part sa aton nga pagtubo bilang isa kaanak sa Dios. Nga importante gid ang pagpangamuyo permi sa aton kabuhi. Kag pagsalig sa iya nga hindi kita maano kung may mga trahedya nga mag-aabot sa aton kinabuhi. Kag isa ka ginhambal niya sa aton nga kinabuhi, masubo gid man kung mag-abot ining klase or sahi sa ginatawag nga mga pagtila. Amo na nga sa Book of Proverbs, ginhambal pagid gani nga tanan nga nagakalatabo sa sining nga kalibutan. Kung ano ang na-eksperyensyahan sa aton nga mga katigulangan, aton man ma-eksperyensyahan. O kabudlay, no? Kung mag-abot ang panahon pala na kung ibalik naton sa to, may bato sa to kay walay armas pala. Kanang ispadahay na, di ba? Pero sumundo, nakita natin sa adlaw-adlaw na tanan, balita, ginartiro, di ba? Ginapusin pala, jinsan, no? Grabe, daw halos kada adlaw may patay nga gintiro, may ginpusin. Sa iban man naton nga kaligpit nga mga probinsya, disimang gihapon. O kabudlay gina. Tani ispadahay na. Di ba? Kaya ispadahay, mapilas ka, may tendency pa na mabuhi. Pero kung bala namin, o kabudlay na, daw bihira, nga mabuhi ka. Pero ang tao, ilabi na mo nga panahon, grabe na ka-init ang aton panahon. Hindi lang ang init sa adlaw, pati ang ulo na sa mga tao, perti na kainit. Kagsakto iya sa mga legal age lang na siya, pero karon nagadaw na bisan sa mga kabataan. Gakainit na ang ulo. Di ba? Amo na nga sa aton Sunday school, dapat tudluan naton ang aton nga mga kabataan nga sila gagmay pa. Agod nga magadako sila, nga sila usab mag-aalagad sa aton nga buhi nga Ginoo. Amo na nga sa aton nga pagkabuhi, tani mahatag man ini sa aton sa itulupangod nga aton man handumon nga mag-mature man kita sa aton kabuhi. Like, no? Sa ginpakita diri ni Salmista David nga nakita niya sa mga katawhan sa ila na pagsalig sa Dios, nagmanginhamtong sila tungod sa ila nga mga na-eksperyensyahan. Diba? Nagpag-un sila, naghamtong sila sa mga inagihan nila. Diba? Kaya kung wala sa may na-eksperyensyahan sila sa mga kabudayan, diba? Amo nang ginambal rin sa Psalms 103, grabe ang ilang na na-eksperyensyahan.
Pero naghamtong sila tungod kay ara ang Ginoo nga ila nga ginsantigan sang ila kabuhi. Kanami kag nagatudlo ina nga sa aton karon nga pagkabuhi hindi kita magpabilin nga immature. Amo nang ginambal diri sa Book of James na hindi lang ang aton nga pagkamon gatas lang permi. Diba? Kundi magkaon po sa mga solid food. Kaya hindi naman kita bata. Lagko naman kita. No? Kag nakahibalo na kita sa ginatawag kamatuoran. Kung baga sa kahoy dapat magpanggamot kita. Ganto pala ninyo, sino pala tanong diri bulag. Kung ang bulag gani hindi magpanggamot, mapatay na siya. Diba? Kinahanglan gid magpanggamot. Amo na nga dapat importante ini sa aton kabuhi. Then ang sa parents, hindi lamang ini nagamahangtong sa aton nga kabuhi, kag nagatudlo po sa aton ini kung paano kita nga mangin obedience. Budlay no? Nga matinumanon kita, mangin masinulundon kita sa aton nga kabuhi. Anong ginambal niya Hebrews chapter 5 verse 8? Hebreo Kapitulo 5 versikulo 8. Kabisan anak siya mismo sang Dios, natun-an niya ang pagkamatinumanon paagi sa mga pag-antos nga iya naagihan. Don't really. He were a son, yet learned he obedience by the things which he suffered. So makita naton nga sa sining nga dinalan ang Hebrews chapter 5 verse 8. Bisan siya makita naton nga si Jesus Christ na mismo nga anak sang Dios, natun-an niya ang pagka-matinumanon. Ano ganang pagka-matinumanon? Mas mapasin na London. Pagi sa mga pag-antos nga iya nagihan. Ang mga pag-antos nga aton sa magihan, ang mga pag-antos ng Israel nga ila nagihan, nagmatinumanon sila sa Diyos. Amo na nga sa mga buta na nag-abot sa aton sa sining nga kabuhi, pasalamatan naton ina sa Ginoo. No, tungod kay dira kita magahamtong kag matinumanon sa aton nga kinabuhi tungod kay may Dios kita nga aton mga ngapit sa aton kabuhi. Bisan diin man kita magkadto ang iya promesa, hindi niya kita pagpabayan. He never leave you nor forsake you. Amo na ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Gani kung mag-abot ina, ano gani kinahambal sa Dios, magatubo ang aton nga kusog, gahom sa aton nga kabuhi, nagaproduce ini sa ginatawag perseverance and maturity, kag sa sining nga suffering nagatudlo ini paano kita magmatinumanon sa aton usab nga Ginoo. Kung si Jesus Christ nagmatinumanon siya sa Dios, pinaagi sa mga pag-antos na iya nagihan. Kung may mga nag-abot man sa aton nga kabuhi, dapat magmatinumanon man usab kita sa aton Ginoo. Ipakita naton ang bunga sa balaan nga espiritu agud nga mangin mabinungahon pagin kita bilang iya nga mga kanakan. Ginoo, salamat sa imong nga mga mensahe
nga imo ginpadakot sa amon tunga sa sininanan. Ligo na ang amon pagid nga pagtuo kag pagsalig dira sa imo. Kontrola kami sa amon kaugalingon nga hindi kami Ginoo madala sa mga buta nga kalibutan. Kag amon handumon, kag amon tinguhamon sa amon nga pagkabuhi ang mga butang nga langit nun. Agod nga hindi kami magtulublan, hindi kami madala sa mga tikang sang amon nga kaaway, nga agod kami magtana sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Salamat Lord, kay ara ikaw nga nagaapil sa amin. Salamat kay ara ikaw nga nagabantay sa amin. Nga hindi gid kami maano sa amon kabuhi. Tungod kay ang amon nga pagtuo kag pagsalig dira sa imo lamang nga bugtong anak nga si Jesucristo nga amon Ginoo kag manluluwas sa amon kinabuhi. Ginatugyan namon ang ini nga mga pulong nga kabay Ginoo maaplikar manamon ini sa amon kaugalingon. Ginatugyan kani nga may magpasalamat in Jesus name. Amen.